Nagsaka na sa 7 kataong napatay matapos ang ginpatigayon nga airstrikes ng Israel sa Doha, Qatar. Apisar pangang nasambit nga pungsod among nagaserbing nga mediator sa ginahingyo nga ceasefire sa duha na katuig nga gyera sa Gaza. Sa interview ng Bombo Radyo kay International Correspondent Joseph Rivera direkta sa Qatar, iya ginsiling nga ining unang nga best nga gintarget sa Israel ang sulod sa Qatar. Suno kay Rivera nagpagwa na sa advisory ang Philippine Embassy sa Qatar nga nagapanugyan sa tanan nga mga Pinoy nga magpabilin sa mga safe nga areas kag shelter para makalikaw sa peligro. Dugang pa ni Rivera ang insidente nagtuga naman sang tuman kadako nga trapiko sa Doha. Naibaluan nga yara sa Doha ang pila ka mga lideres ng Hamas para makigsapol sa Qatar government bilang kabahin sa negosasyon sa ceasefire nga ginaproponer sa Estados Unidos. Natabo ang airstrike matapos nga ginako sang armed wing sang Hamas nga Al-Qassam Brigades nga silang responsable sa pagpanglutang sa bus stop sa Jerusalem nga nagbilin sang anom ka mga tawo nga napatay. Ginkompirmahan nga wala sang napatay sa mga Hamas leaders apang may pila ka staff kag security personnel nga ginreport nga yara sa kritikal nga kondisyon. Yari ang kabahin sang report ni Bombo Joseph Rivera. Nagpagawa sila dayon sang shelter in place notice advising all Filipinos to stay indoors and avoid going to public places unless extremely necessary. Ang negotiating team sang Hamas ari demi anom sila ding mga leaders. These are the heads of the political bureau of Hamas who are in Doha because they're having a dialogue, nagadialogue sila with the Qatar government to negotiate a ceasefire as proposed by the US. Nabalikan ang kabahin sang report ni Bombo Joseph Rivera, International Correspondent sa Qatar. Yan naman ang pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa niging panindugan sining nga husto ila ginhimo sa Qatar bago sa pagtago sa mga ini sa mga miyembro sang Hamas. Well, yesterday we acted. We went after the terrorist masterminds who committed the October 7th massacre. And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything. So we did exactly what America did when it went after the terrorists, the Al-Qaeda terrorists in Afghanistan, and after they went and killed Osama bin Laden in Pakistan. Now the various countries of the world condemn Israel. They should be ashamed of themselves. Nabalikan si Prime Minister Benjamin Netanyahu.